para sa fuel iya nga subsidy mga kaksyon. Action firing line. Tigla, ilan to kay daw hindi mapila to 15% lang sa mga driver diri sa ato na maka-avail sining 6,500 mga kaksyon. Ting ibanda iya kumusta na sila anong basihan sining pagpanagtag kay kung maghambal kita driver sa mga di pasahero nga salakyan sila tanan pigado na. Action firing line. Kag Negros Occidental, Govlacson, nagasalig nga mahatag ang monthly cash nga subsidy man sa target iya nga mga recipients sa Negros Occidental. Ato balang 200 pesos for 4PS mga kaksyon nga ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte nga 500 siya kadutay na sang 200 mayuman kay nabatyaga nila. Action firing line. Oh, daw kakaladlawan ganing dulo 200 ni mo matyagan. Hambal ganin ni Sir Winnie Sancho ang gawa siya porte kay insulto na daw nagapakilimos kag daw na mga vigar or nagapakilimos suno siya ang mga pigado ta nga mautod hatagan mo yan 200. Action firing line. Ay sus kombot kanong ginapaminsar ni sang gobyerno kon makahatag sang 200 nalipay giniayhan sila. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan tana karon makaksyon kag karon dugay anyway sa balita lokal may ara kita sang interviewon nga isa ka pamilya kay ini sila ang nagalain gid ang buot sa katapo sang kapulisan. Oo, kapulisan sa diin mga kaksyon nga gindakop ang ila himata nga indi gali amo ang yara sa warrant of arrest. Action firing line. Nano man mga pulis taway ginilagin na susi mayo ba kay may sala gali sa middle initial lain gidya ang ining gindakop sa suspitsado. Action firing line. Te mapa-interview sila agod gusto lang ipagwa ang hibubunot kag posible ma-file kaso balon tala karon na. Objective. Action firing line. Sige, ang mga balita makaksyon didto ya sa international anay manglugayawon kita gamay didto sa pungsod China baw. Kundi kagabi report ko sa inyo nga may isa iya ka eroplano sang China mga kaksyon ang nagbagsak kagabi kag sakay dire kagabi ang initial report 133 pero subong finally nagwa gid ang record nga ang onboard sa amo nga eroplano nga na-crash mga kaksyon 132 123 diri mga pasahero kag siyam diri ang mga cruise mga kaksyon. Action firing line. Ini ang mga nahulog dira sa may Guangxi region, no? Guangxi region mga kaksyon, no? Pagkahulog niya didto gid sa kwan, didto gid sa mga kakahuyan suno sa isa ka dashcam nga nakit-an diri sa isa ka salakyan. Nagtiyog-tiyog pa ining eroplano mga kaksyon kag didto gid iya tubo pa sa mga kakahuyan kag bukid. Sa diin posible nga ang mga nagsalalakay didto hindi nagkalasunog eh. So ululubos gid sila kay wala gid sang sign sa mga survivors mga kaksyon ining nasambit iya nga pagkahulog sang eroplano didto sa pungsod China. Action firing line. Portiman kasubo ining nasambit iya nga insidente no. So subong padayon pa ang search and rescue operations. Although nga sa initial nga report sa mga rescuers dito, why naging sang survivors no? Nagkalaupos mo, kalabalda gid iya. Kay kun wala ni sumigabong ang eroplano ni posible makit-an pa ang mga lawas. Ting iban may mga I don't know pag report may mga lawas gid kuno sistema, kung may mga wallet pa to kun ano. Action firing line. Amo ning ka delikado kon gasakay ka sa eroplano no? Poperte iya. Dito sa update naton sa Russia kag Ukraine iyang krisis mga kaksyon sa gihapon padayon ang lusob sang Russia didto kag subong si US President Joe Biden mga kaksyon ginabantayan gid ang gihon ni Putin si Vladimir Putin ang presidente sang Russia kay base maghimo siya sang lain pagid nga kalakasan ngang ina nga kalakasan mga kaksyon mas makatuga pagid sang dako nga problema sa pungsod iya sang Ukraine kay may plano siyang mag-ula na
sang mga lain pagid nga mga pagpasigabong nga basi may dala na nga hilo bala didto sa mga residente sang Ukraine mga kakson. Action firing line. Ti inaway na punto nga mayo utok sang nasambit iya nga presidente. Ano may ang labot sa mga residente yaman, no? Sa mga civilian dira, bisan pa ganing mga military sa Ukraine, ano namang labot nila abida? Kay ti ara iya sa ilang leader ang magdesisyon. Tido nag-vow naman to gani ang Ukraine president. Tido way gid gyapon ka batsyag si Putin, no? Sige man siya nga sige man gihapon, ano nga tanga nga nagsulod dis utok yaman. Action firing line. Hambal ko sa inyo kagabi, may masobra isa kagatos ka mga stroller sa mga kabataan nga gin-display sign of pagkadismaya. Ginpakita nila nga masobra isa kagatos ka ang mga kabataan nga gagmay ang nagkalamatay bangod sa pagpangatake. Tidi pagid siya kabatsyag sina, din ang tagipusoon sini nga tawo man daw ka yawa man ni klase tawo, no? Action firing line. Ginambalan gani siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga kriminal gidya si Putin mga kaksyon kay nagapangmatay sa mga civilian. Ti subong ang gilakakulbaan sang iban nga pungsod basi magpalupad siya sang mga hilo na gidya bao na naman kabay pa nga indi lang mga kaksyon. Action firing line. As of today nga palayag sang media didto sa Ukraine kag Russia, US mga kaksyon, na? Mga 10 milyones na ka mga individual ang nagsinglayas na do sa mga Ukraine mga kaksyon. Ti matiner ka pa da. Basi gani gurong nabilin to subong military na lang, no? Kay ting ang iban 40 na nga pinalagyo kay ting basi paloparan tod sang ano nga sitwasyon da. Wag ginhawa mo lang, hindi ka maigo sang bala pero hangin lang nga may dala nga hilo ti disgrasya ka. Action firing line. Ay, kabay pa nga mauntat na ni. Anyway, sa iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, ang Comelec makaksyon magatukod sang task force nga maga-imbestigar sa mga vote buying sining palaboton nga eleksyon diri sa Pungsod, Pilipinas, Char. Action firing line. Ang ining task force makaksyon suno kay Commissioner George Garcia, no? Tutukan nila ang mga reports, reklamo nga padayon nga binaklanay labi na gid sang adlaw sang eleksyon. Te ang Comelec, PNP kag sa man DOJ amo ni ang magtingob pwersa agod nga magtutok sining vote buying nga ini. Bay, bantayan tani be. Action firing line. Oo, sa prangkang istorya, once maghambal nga eleksyon kag duna na sa Pilipinas, kung tuod-tuoron sang Comelec, ubos ang mga kandidato kalapriso kung gustuhon gid nga pangdakpon sa vote buying nga ginatawag. Action firing line. Ipokrito na gid ka maghambal da nga wala sang politiko nga way nagabakal ka nagabaligya sang boto man ang mga botante. Prangkang istorya, nami gani una edukahon ang mga botante mo sang sa politiko. Kay once ang botante maedukar na nga hindi ko magbuto sina, hindi ko magbaton sang kwarta mo, bla bla bla. Sigurado ko mga politicians ta maedukar man ni sila. So mga botante tada, vote lang gid wisely ha. Kung may kwarta gid man, mas manami gani nga balibaran mo gid. Pero ipokrito man ko nga hindi ko maghambal ko balibaran mo kay kwarta subong ginapangita sang tawo. Action firing line. Lantawon ta na lang niya. Kung sino gid man ang magpungko nga next presidente, suportahan ta mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, nagpalayag nga wala pa siya may ginaendorso nga manok-manok niya nga mangin presidente niya sa May 9, 2022 nga eleksyon. Action firing line. Amo nang ginklaro niya, way pa kuya may ginendorso ha, suno kay presidential or acting presidential spokesperson nga si Martin Andanar, no? Suno sa iya, si Duterte gahipos palang subong. Hulaton ta ang iya sining nga pinal nga desisyon kung sino ang iya sining nga suportahan or iga bayaw nga kamot nga amuning butohon nyo. Action firing line. Kaya hindi ta manigar, si Presidente Rodrigo Duterte damo gihapon supporters, no? Kadamo sang supporters. Now, giagin klaro ini sang Malacañang because kaina sang aga
may ara sang ginpagwa nga statement diri si Energy Secretary Kusi mga kaksyon. Siya ning gauyat sa wing nga PDP laban sang Kusi wing nga ini. Duwanis lang ni Pacquiao subong gaagaway sining grupo nila nga political party ngini mo. Action firing line. Nga formal na nga gina-endorso nila si BBM or Bongbong Marcos nga amo ang ila sini standard bearer mga kaksyon sa 2019 o 20 or May 9, 2022 nga eleksyon. Action firing line. Hambal sa Malacanang, iyalan to sang political party yang nga endorso, pero si Duterte wala pa nakadesisyon. Action firing line. Kembot, laban-laban naman na kay ting bata ya under sa umbrella ni Bongbong Marcos. Alangan mga endorso na si Isko Moreno Crown. Action firing line. Pero tilang tawon tani, no? Sige, ang controversial nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte ari naman, no? Kabalo ka, hambal ni Duterte diri may ara sang presidentiables or may ara sang presidentiable rather, no? Nga ginsudlan. Di ko kaintindi kung ginsudlan or nagsulod or nag-intra. May nag-intra nga mga rebelde, no? Sa sini nga presidentiable or political rally mga kaksyon. Tiway naman ng ibang gintumo, di ba si Robredo naman? Action firing line. Sa nagligad nga simana, ang National Task Force to End sang Local Communist Armed Conflict o kon LCAC nga ini, una nga gin bato si Madam Leni Robredo nga may ara kunuhay sang koneksyon sa NPA. Mga kaksyon, Action firing line. si Robredo gin pasibangdan, 15 anyos pa lang, nagpamana na sang NPA, nagbata, o galing napatay itong bana niya. No, daw muna abi. Kag kung ano-ano na lang nga mga allegations. Si Presidente Rodrigo Duterte, wala man siya sang may gintumod kung sino ini, pero may ginahambal siya nga may ara sang political rally nga ginintrahan sang rebelde kung sino man nga presidentiable nga ini, ina ang wala ta mahibalan. Action Brian Borden. Action firing line. La City 20 na Action Radio Philippine Standard Time mga kaksyon. Sa kaina, gusto ko lang ni unahon, diri sa syudad sa Bacolod kay kagabi, na interview sa Action Radio Bacolod si Lone District Congressman Greg Sataya. Na interview man sang amon sinima kopdanan diri si abang lingkod representative nga amo si Stephen Paduano. Na interview man ang pila ka mga leaders sang transport groups diri sa aton. That's why nga ang pasalig may ara sang dialogo subong nga adlaw diri sa Bacolod nga tambungan sang pila ka mga LTFRB personnel. Agod gid lamang nga istoryahon ang mga driver. Kay nga kahapon nga adlaw sikat na naman kita diri sa bugos nga Pilipinas kay kita lang ang nagpatigayon sang untat biyahe. Action firing line. Bangod sang dialogo subong adlaw, ang kuntani duha ka adlaw nga untat biyahe ginhimo na lang isa. Ginuntat na sa mga operators or mga leaders sining transport groups nga ini ang pagpauntat subong. Kumbaga nagbalik kitas normal pangod sining dialogo. Pero ang pag-intende naton initially kaina ay wala iya sang may na kwan, wala iya sa may nadangtan nga maayad-ayad, no? Si Action Dale, way may sanabtan nga ayad-ayad ang aton grupo sa mga driver. Gikan sining mga nagdialogo nga mga opisyales sang LTFRB. Action firing line. Kaya ang nagkalaladto diri na late pa. Doga pa soberbla kay opisyal sila sa LTFRB. Ikaduha, hindi man sila kadesisyon. Kay din ay si Usmin Yang, direktor sang LTFRB, nga daw ay ni siya gana di sa mga driver di sa Bacolod man. Oo, nga daw halos, way kita nga ni opisina sa LTFRB diri. Gusto ka mag-process ang imo sining nga mga kinanglanon sa mga salakyan, matabo ka pa sa Iloilo. Imagine mo nang plitihan subong sa Ruro kag sa Fast Crop das pagkamahal. Di ba? Amo niya kahasol ang ginahimo subong sa LTFRB. Kag ang Bacolod kag Negros hindi man na ko timoy nga lugar. Kadalagko sina highly urbanized city ang Bacolod.
Negros Occidental is Negros Occidental nga sa pagkadako millions man diri botante gani. Pagkatapos duway ganang LTFRB diri nga mag-amuma sa aton di. Action firing line. Kaina may nagawangal nga mga driver didto. Ambot ko nanong ginawangal basi waywa ay gid ang ining dialogo mga kaaksyon. Action Radio City Hall report. Unahon kong report Action Dale Salazar angot sini ginadulong sa aton sa D3 Bayoduga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Dale, may gabi. Action Brian, no show 3 sa dialogue between transport group sa Bacolod City, si LTFRB Region Director Richard Osmeña. Aha. Supposed to be 10:30 ang dialogue kasi nag-abot rin ang mga personnel sa region mga around las 12:05 Action Brian, diri sa may isa ka lugar sa ulunhan sa Santa Fe Resort sa may barangay Stefania, siyudad sa Bacolod. Aha. Ang dialogue gin-organize ini siya ni Congressman Greg Gasataya upod man si Abang Lingkod Representative Stephen Paduano. Kasunod Action Brian nga ti ang matubla na ibaluan nga may plano nga duha ka daw nga transport strike. Ang Lunes nga daw nga strike na dayon gito and na pangitaan na sang paagi action Brian nga mo nga wala na dayon ang second day sang strike subong nga daw Martes Action Brian kay ginpasalig according kay Sir Diego Malacad ang Secretary General sang Ondok ginpasalig sila nga may dialogo nga magtabo Action Brian kag ara ang presensya ni Regional Director Richard Osmeña. Aha. So kaina ang natabo Action Brian sa nga udto instead nga rakontanan presence si Sir Osmeña anom sini ka mga staff no personnel or representative from LTFRB Region 6 amo ni siya ang nag-atubang sa mga transport group Action Brian diri sa may siyudad sa Bacolod. Aha. Ang ila sini nga mga designation Action Brian Planning Officer 3 may rasang Communication Development Officer, may Project Evaluation Officer, kag amo ni no tatlo diri ka Project Evaluation Officer, isa ka Planning Officer, isa ka Communication Development Officer. Amo ini ang mga designation nga padula diri no representative from Region 6 kag amo to kaina sa natabo Action Brian nga dialogue between transport group kag from region nga FRB dito nila Action Brian ginpabutyag ang ila sini nga mga sentimiento kag pila ka mabutanga nga panawagan regarding sa ila sini nga mga pangabay kag demanda especially ining fuel subsidy o kon ayuda nga ginahatag sang gobyerno nga ti iban diri sa ila ang nagapahayag nga supposed to be nilang ikapat na transaction price sang 6,500 pesos na fuel subsidy. Aha. O galing iban diri sila 1, 2, 3 nga transaction price wala gid sila sang may na-receive sa nag-umpisa ining COVID-19 pandemic na ti ining ayuda para sa transport sector nga napatuan man ang nasining nga pangabuyan under COVID-19 pandemic kag Aha. ining recently man nga pagsaka sang presyo sang gatong action Brian. Action Dale. Ara lang gid ako nay. Ang pinaka punto kag agenda sang aton sa mga driver amo ang pagbato na sang subsidy, di ba? Iya action Brian. Okay. So ang ginpadala dire halos tanan nga mga designations nga kompleto rikados kumbaga ginpadala diri sa aton kay naanom ka personalidad. Ano pang kwaon nila ding information halin sa mga driver kay ti given naman na iya nga halin sa national nga once driver katagaan ka 6,500. Ano pa bi nga mga requirements kag information ang i-gather nila Direction Dale? Yes action Brian. Oh. Ang tugali kay na si Congressman Paduano daw wala agad na pong action Brian nga ti daw dismayado siyang tunog sa nga sininga tingog. Oh. Kaya naman ko sa mga taga LTFRB kung pilagid ang allocation para sa Bacolod City mga drivers kag operators. Pero ti subok-subok sumray kay unavailable ang data o kung wala gid sila sang nakapreparara kung with regard sa mga data, figures, kag documents
nga ginapangayo kung tani sang mga transport kag sang mga official action, Brian. Makadto sila diri, anong ginpreparahan nila? Makaon o kon maghatag sa data sa publiko? Ambot na action, Brian. Ngano man ang sitwasyon, makadto kay mo sa gyera, iya. Why kay mo ya sang dala nga armas dira kag magazine abi nga ipaarak mo to sa mga tao kung away gid man gusto na por ehemplo lang dinagkadto ka day so that ma-educate mo mamanayhan ini mga driver nga inipagi sa mga datas and mga information halin sa LTFRB, di wala sila available. Tano sila nagpahayon-hayon kadto de? Yes, nagpamati sila action, Brian, nga tito nga may ginsabat man sila nga pila ka mga pamangkot, pero amo gito tani ang unang concern, may baluan kung pilagid bala ka mga drivers ang beneficiary sa Bacolod City siling nga fuel subsidy. Oo, kay nasa kodto ka monitor ko sa imo gina-question ka ganin ni Action Boy Duran sa BBB kung pila ina kabilog ang 15% nga ginamuno nila. Now, ikaw mismo gahambal ti wala sila data, no? Kung isipon mo nga ama 15% lang kita. Why na kuya ga ribatal pa kung pila ka porsyento? Dapat tanan nga mga driver nga nagaanto subong sang kagutom kag kamahal sang gato nga ini hatagan sang subsidy nga mga 15% lang kita nga pilion ta lang yang Action Dale. Yes, ang mga action, Brian, in example ni Congressman Paduano nga si Sir June Diasis bala ang transport leader man nga 30 years siya nga nag-drive, isa man ka leader sa transport, pero apat ka transaction right ang fuel subsidy wala bisan nakabaton bisan isa. Zero gid kundaga action, Brian. Kagati kaina ang sa dito sa recommendation is suggestion based man sa agreement sa mga transport sa official nga masumite sa action, Brian, sa ngalan sang mga drivers nga yara bala miyembro sa isa ka association o kon accredited nga grupo. Magluwas sa ngalan nila drivers, operators, ang ilang nga plate number sa ilang naman nga mga jeep, ang ORCR action, Brian, isabit ba na nila kag ibang pagitri nga mga document like ang deed of sale bala action, Brian, nga sadto din baligya mong imo siling nga salakyan pero sa kapatian mong modernization program din baligya mo iba nang nakabakala. Kaya iba nagreklamo action, Brian, nga tigin bakal mo na pero ang cash card ara patuya sa original nga tagiyas ang salakyan. Ang kaprangkang istorya gani trabaho na sang LTFRB mo nga ang tanan nga mga salakyan nga nagabiyahe Action Dale sa aton nga streets diri, ang mga ngalan sina ato to tanan sa ila sini nga data sa system nila Action Dale. Actually, Action, Brian, wala. May nga ngalan nila dito Action, Brian, database nila, operator lang ko, no, pero driver wala. Ti ang operator amo tong ilaya nga padalaan sa mga names sa mga kuan sang kuani sa mga names dira. Oo, kun wala, meaning kun wala ikaw nga driver nga wala ka nakabaton sining subsidy, kay wala ang ngalan mo to sa LTFRB, meaning kulurom ng salakyan mo, wala kay mo ya rehistro o kung wala kay mo ya sang kunano dira nga mga dokumento sa LTFRB Action Dale. Yes, Action, Brian. Kaya ang concern dito ka transport group nga may ara sa mga operator Action, Brian, nga wala bala nila gina-forward sa bag-o nga tagiya ang mga cash card nga sa ila pa na pangalan na. Ang matuloy na ang isa sa mga concern nga gin-raise ang iban nga individual Action, Brian. Mayo siniguro, LTFRB, ipasa nyo na lang na sa DSWDB ang pagpanagtag kaya doon di kamuyak balo. So naman siya Action, Brian, ang recommendation is ang submit ngalan ka driver, operator, ORCR, plate number, deed of sale, dira ang photocopy, Action, Brian. Not because nga masabit sila, may kasiguraduhan nga makabaton sila. Kundi, ano pa lang ni, kumbaga step 1 pa lang ni Action, Brian. May screening pagalig yapon? Exactly. Kasi depende na kung may mga additional dira nga mga pondo. Kumbaga, hindi natin pasahon ng mga drivers o operators kapag masabit ka mo, may pabuton ka mo. Kung ako driver sina, tamad na ako mabiyahe na lang ko adlaw-adlaw mga mo sina. Ang mga reaction, Brian, kaya ang example to kaina, sa isa dito ka jeep, may ara, dua, abing nga nagamaneho or extra door.
So sa 6-5, depende sila kung paano nila pagkaon, Action Brian. Ang fuel subsidy. Kay magluwas galing nga may duwa, may isa galing ka sa lakyan Action Brian nga tatlong nagamaneho. Okay, te, kuan mo inang para maging mamabuhi lang tanan-tanan. Amo na yung utok sa operator nga gusto niya tanan makatilaw lang makaganar Action Dale na. Amo man galing Action Brian. Oh. Kay ti, amo to ato malapamatian ang portion sang conversation Aha. kag dialogue between Congressman Paduano kag isa no sa mga staff na nagtambong dito. Amo ni si Jessa May Tabian, no? Communication Development Officer ng LTFRB Region 6. Pamangkot, pila ang allocation sa Bilog Region? The budget allocated, sir, is not, centralized, sir. So, I need a figure, madam, because your allocation is per region and per province. And I want the exact data and number on this. Balik kami sa Kongreso. I-report ko na to nga wala ka mo kabalo kung pilang numero. Tikman. Pila ang numero sa beneficiaryo sa region. Wala ka mo data? Uy namang ano? Siguro sir, i-check na ni Madam. I-check na sir before Ihatag ko na nga chill po sa inyo. Dili sila yung opisina sa kangkungan. Second, after the regional, pila ang allocation para sa Bacolod City kag sa Negros Occidental. I want the data. Okay? Now, yesterday, during the hearing, we moved for the National LTFRB to submit all because this is now the fourth tranche. Diba? Kapataling nga tranche. Now, they're talking about the first tranche, wala ni sila kabaton. Okay? Now, June Asis, for the past 30 years, nag-drive, until now nag-drive, leaders and transport. But for the past 3 tranches, nalagtag 5,000, 20,000, blah, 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 etc. Zero. Wala kabaton. Okay, that's the fact. Ang inambal ko lang ang kabaturan. Now, second, pamangkot, when can we have the exact figure for the regional allocation and the provincial and Bacolod City allocation? San o ina namon mabalaan? Kaya hindi na kita gusto na magbalik naman to sa Kongreso, center of attraction naman ang Region 6 ng Bacolod City. We don't want that to happen. That's why you are here today. Kaya gusto naman at tubangon yung mga transport kan kagwaon ta kung anong figure. Now, sila nyo wala kang figure, okay. Now, pamangkot, when can we have that figure? Sir, as soon as magbalik kami sa office karon, ay ko naman ang figure. Okay. Siyempre, so, amo to no, ang lalaki to nga tingog, amo to si Engineer Joshua Dakit, no, from LTFRB Region 6 man. Kahuluya, klase mga tao ni sa LTFRB. Action firing line. Din sila yung opisina yaman sa Kamaisan. Way kamoy mga data, daw way kamoy na mangan. Bisan pila ka bilog jeepneys naton dili pasayro sa Bacolod kag Negros. Ang media gani kakakot-kota na mo balada kung pila ka mil-mil sila yang amo ng trabaho nila way sila yan numero iyaho. Action firing line. I am sorry from I am sorry sa mga utod na sa LTFRB. Please lang. Huya-huya man ta. Ginaswilduhan kamo sang publiko. Ang mga driver tagabayad tax na kada bakal nila para isweldo sa inyo sa LTFRB da bisan data of na figure sa mga jeepneys naton, operators, drivers naton. Ang driver daw bulubudlay, operators lang. Way kamuyak balo? Gainano lang kamo da, yaman ga kutso-kutso? Action firing line. Gutom na ni mga driver to. Oh, mga driver taga kalalamang sang gutom. Dugangan pagid sang gatong tamo ni ginasinggitan ng subong pagkatapos kamo da hayon-hayon kadto di sa Bacolod. Plitihan kamo sa opisina para magkadto di pero way kamo ya dala nga mga data kag kuno ano i-present nyo di. Action firing line. Ay naano nga sitwasyon na inyo man kahuluya. Kita mo tong hambal ni Abang Lingkod Representative Paduano Action Dale. Akig na to ya. Dalon sa Kongreso kag liwat pakahuy-an sila to sa Kongreso Action Dale. Action firing line. Oh. Yes, Action Bray. Kada mo to ang palayag ni Kong Paduano nga basi magbalik naman sa Congress since the other day nagtambong ini sila sa
congressional hearing sa Committee on Transportation headed by Congressman Salamiento Action Brian. Galing kita mo na, kanto ka to sa Congress, kundi magastong Kongreso. Ang pangitaon to nila ni Kong Karapsto kag ni Kong Gasataya, aho figures ba lang? Basi kadlawan ta to sang sekretariat sang Kongreso nga aho figures lang gid pangitaon nyo, dalon nyo gis Kongreso. Ibalik nyo na lang to sa region. Osminia, sir, gano ka na, sir? Action firing line. Pero sa Action Brian, nga wala man nalikawan sa mga transport group kay kulo kompleto to sila kin Action Brian, Bakda, ang Stone, ang Undok, no, kalang northbound shopping bala nga grupo. Ngati nagpabot siya sila nga daw dismayado sila Action na Brian nga wala ang presensya no ni Sir Osmeña, ang regional director. Kasi nambal ni ni Undok Secretary Diego Malacad nga untat ganit nilang rally bangod ginpasalig sila na allegedly ara kuno ang presence ni Sir Osmeña para rektay nga mabatian ang ila sining nga mga sentimiento action Brian. Amo tong way nagkadto de, kay wala inog sabat. Action firing line. Ginhimo ilang aksyonan, ginhimo ilang yang paon ang mga tawo niya kunin kalaakigan di sa mga kongresista, Action Dale. Yes, ako ka Action Brian, balgina ni Sir Diego na mangkot ko kung may mga strike pa kamo nga patigayunon after sining dialogue. Sining sa Action Brian ila pa i-check no kung ano ang mga gains, ano ang mga nangin benepisyo sining dialogue kin patigayon kag possibly magapakig-angat Action Brian sa ila sining counterpart sa may Region 6 for possible nga region-wide niya nga transport strike Action Brian. Pero amo na ang float lang ni Sir Malacad ang ADA ang region-wide transport strike depende sila sa assessment kag pagpakigangot man sa iban nga grupo diri sa may Region 6. Sabado na to na Sendok Secretary General Diego Malacad. Hindi siya manago sa media. Like sa Bacolod, dapat mapakita siya sa media, sa Bacolod, sa broadcast, sa TV, sa newspaper, sa mass media. Hindi siya magpanago kaya hindi niya na ma-disseminate kag ma-inform ang iyang mga stakeholder kung magsigi siya panago. Dismayado ka mo sir kay sa person na nagtamo. 100% dismayado gi kami upod dismayado man ang aton nga mga congressman tungod nga ti ginpauntat mo bilang amon untat biyahe kay makadto ka diri. So dako na yang nga bagay may implikasyon na sa aton nga mga leader sang kasimbahanan. Actually wala pa kabalo kan day bishop. Wala pa to kabalo kan day Father Bianco. Ang iban pa nga mga pastor nga ginhold naton ang rally kagapon, nag-call off kita by 5 o'clock. Bangod ginpasalig ya kita nga matin siya sa panawagan sa duha ka congressman. So desperado kayo ang Anong orasan ka na sa West Sakaten sir? Kung wala man na state no. well, pirmi na siya kung hindi siya tuyo, bungol, tulog, di dapat mabalaan niya through ang iyang ginpadala nga mga millennial nga init na ang Bacolod nun, especially ang Negros Occidental sa ginahimo niya. Taxpayer kami mo siya ginasweldoan na namon. May rally pa mo i-conduct or transport strike? Ma-assist kami liwat and posible tungod sa hindi maayo nga sitwasyon himuunta ni siya region-wide no upod sa Western Visayas Transport Coalition. Action Brian na batian ang pagpabutyag no sang sentiments ni Sir Diego Malacad sang Undok Action Brian. Basi nahadlok sa mga driver kay duway gid sa hinimuan. Kaya nga daw kahadlok ya gid dia magkanto dis Bacolod kag Negros. Oh, may mga lideres ng taga Action Brian Transport nga nagapalayag like si Ma'am Beth Catalbas para sa Bakda nga nagakadto man di kuno allegedly si Sir Osmeña sa Bacolod pero do wala lang ginapabalo. Kag tiya mo to may ginapang mention siya nga ara kuno sa mga 4-star hotel, nag-attend Action Brian. May kanto di siya pero hindi by appointment para sa trabaho niya kundi suroy-suroy lang basi kaon da sa may ilasalan ho. Amot lang kung nananikabato Action Brian. Kagati pero sa bahan din ni Congressman Greg Gasataya ng isa din sa mga naghatag sang initiative para matigayon ining dialogue Action Brian. According sa iya, ginahatagan man siya sang assurance ni LTFRB Chairman Martin Delgra nga may second round pa sang dialogue Action Brian and hopefully makatambong na si Sir Osmeña. Ang date of Action Brian is Monday. Amo na siya ang petsang ginbuyan sang kongresista para sa second round sang dialogue kagati ginalauman
ang presence na gid mismo ni Sir Osmeña Action Brayana para at least siya gid mismo makabati sining mga pagpabutyag sentimento sang mga transport group diri sa may Bacolod City. Advice ko lang dason sa Vinio bla basi pamati si Kong Greg kag si Kong Karaps. Ngita kamo da Vinio Kong nga may behind the bars bala para sa likod ato siya sang mga bars da diri man sa piyak mga driver kay basi mahabuyan sa bala sang hindi manami nga mga butang. Aksyon firing line. Kag dati gina-expect Action Bray sang kongresista nga sa second round diri na maplastar ang mga data nga ginapangita, ang mga documents nga ginapangayo kag aminado si Congressman Greg nga tiining fuel subsidy dako na tayo nga bulig kung mahatag sa mga legitimate balang mga recipient like mga drivers ug Action Bray ang problema diri nga yasin ginalantaw ang system nga dapat kinanglan gid i-improve especially sa pagpili sa mga beneficiary Action Brayana. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. Chairman si Chairman Delgra nga may second round of meeting pa no with Director Osmeña. So tanan nga mga ginpangayo nga mga dokumento, data, figures i-discuss na in the second round, especially on the fuel subsidy. Amo nang panawagan gid nga maka-avail gid ang mga lihitimo nga mga drivers ang fuel subsidy. No, kay ginhimo ni ang fuel subsidy para makabulig sa aton nga mga drivers. No, just so happened nga ti ang system may mga kinanglan i-improve, no, especially ang pagpili like mutugid pang site niya ng mga concerns gid kay na. So we are hoping mangin proactive ang LTFRB sa yamo sang aton nga mga transport sector diri sa Bacolod. Action Bray, tingog ni Congressman Greg Gasataya, magluwasan ng concern sa fuel subsidy dito man ginaraise Action Brayana ang extension or satellite office ang LTFRB dito sa Bacolod City kay lawig-lawig naman na may mga satellite office kito dito like sa Baybay Center, dito sa Barangay Mansilingan, tubtob nga na dula na Action Brayana ang LTFRB dito sa may Bacolod City. So according kay Kong Greg, ilaman gina-consider ilaman ginaplano nga magporma na gid lamang Action Bryan sang isa ka hagna or bill nga iduso Action Bryan nga tiyan na nag-establish sang office gid mismo sang LTFRB diri sa may Bacolod City kay once nga may layi Action Bryan ti may sang pondo pabutangan dira sa mga personnel ma-deployan dira sa mga staff Action Bryan nga amo ang mag-aasikaso ing kasagidman nga may mga dokumento kinahanglan mga transport group Action Bryan kag no need na nga magtabok sa pihak nga isla. Gusto gid Action Dale kay like for example kung may jeep kabi may maarkila sa jeep mo outside Bacolod. So dapat makuha agad ang ginatawag nga special permit from LTFRB. So ang balayran mo sinabutan tabi 200 pesos. Te subong kay ang opisina nila ato to sa Iloilo matabok kag ginto magasto kay mo yad 1,000 kag ang 200 na 1,200 gid ang gastuhon mo para lagin makakuha sa special permit nga makagwa ka rin sa Bacolod para hindi ka dakpon to sa gwa na sa Bacolod. No? Pero ang arkila sa salakyan mo ara man lang sa 2,000 te anong ginansyahon mo sa naman amo na iya. Wala ginapaminsar sang LTFRB nga Bacolod kag Negros kinahanglan sang opisina sa tilayt man lang 2 man lang o kung 3 ka mga personnel ibutang ding ado ka bugat gid hindi man ya si LTFRB kwan director masweldo da gobyerno man Action Dale. Yes, Action Bray. Kaya natundubang ko ang sanggulang pangusod plano ni ka mga resolution ang ginasiling nga napasara nga naga-request nagapangabay sang satellite office ang LTFRB Action Bryan pero hindi gid matigayon na siya mo tambal ni Congressman Greg nga ti amo ning ginasiling nga mga plano kay like Action Bray sa Chedman nga bill ni Kong Greg nga nag-establish diri sang provincial office sa Bacolod City. So amo na siya ang magwa Action Bryan nga mayara diri sang kung may regional office di man sang provincial office nga located diri sa Bacolod City kag dati amo nang nga gina-foresee na hopefully matigayon Action Bryan ining opisina sang LTFRB sa Bacolod City. They for once big ginahangkat kung konseho abi file makamo sang resolution daw kuno kwan be nga pagpahalin di kay Osmeña sa Region 6B isaylo na to sa iban nga region Island tari Bago inabalang productive man Action Dale. Yes, Action Bryan. Balikan natin si Congressman Greg Gasataya. Now we are contemplating no together with Kong Karaps nga mag-file sa kabil para at least may permanency na bala. Kaya kung nang tawon tati nagligad puro lang satellite office.
And then at the discretion ka kung may available nga lugar, may mapakulam. No? So, just like sa ginimo naton with Ched, nga nagbutang isang provincial office ni Bacolod, which kinahulatan na lang ang pagpirma ni Presidente nga manginlo na, gina-consider man naton nga magbutang isang office na ni Bacolod, ang LTFRB. Although we had been discussing this for quite some time with LTFRB, but siguro mas maayo nga through legislation na lang para at least mapunduhan, mabutangan tao, may staff, no, para ma-ensure na may arigid opisina ang LTFRB din is Bacolod. So, isa na sa mga gina-consider na inog-file ng bill. Action Braya nabatihan si Congressman Greg Gasataya. Aha. Agatiya mo Action Braya ang mga development kag nagkalatabo kaina sa dialogue between Transport Group kag representative from LTFRB Region 6. Wala pulos to. Ulto natin ang second round kay basi pa lang aran ang presensya ni Sir Osmeña Action Braya. Inablang grabe ng paningwa sa mga driver ta, grabe ng paningwa sa duhata ka mga congressmen, pero ang resulta, ang ending sang sininga dialogo, zero, Action Dale. Yes, Action Braya. Aha, sige. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action dahil sa lazama ka-action sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Wala data. Why nyo na lang pinasaan ng computer nyo pagkadulis Bacolod para hindi ka mo yawan sulat. Action Firing Line. Oo, masakay mo lang ka mo roro da kon fast crop. Masakay ni sila roro, no? Fast crop niya kay kwan, aircon pa, dasig pa. Kalalado ka mo di, way ka mo mga unod. Na ano what I think? Na ano nga mga tao ni Yaman? Na mo ka mo di, pa cute-cute lang mo ni sa Bacolod. Yeah? Action Firing Line. Oh, sa Lunes, bantayan ta naman ni. Kon anong dalon nilang listahan. Kay kon sa statement nila kay nga wala sila sang figures nga dala, data, etc. to present sa sining dialogo. Tigin ano nila to aksyonan pag panagdag sang ligad to nga may ara na ka-avail sining subsidy nga naging kamol-kamol lang ni nila. Action Firing Line. Gin panudlo lang ni nila, o ikaw muni na. Amo ning gawa nga lang mga driver ta kay ang aton sini leader sa Pilipinas nga presidente may maayo nga tinutuyo sa mga driver nga ini. Ang gobyerno ta may maayo nga tinutuyo. Ang problema, ara sa mga departamento nga wala nagatrabaho sang husto. Action Firing Line. Amo pa makahambal ang mga tao nga naano maning aton nga presidente, bla bla bla. Uy, ay maning presidente, ta muni muna. Ang presidente ta nagahimo sang tikang ginapirmahan anuman nga mga subsidiya, anuman nga mga lahi dira, problema sa aton implementation. Ara sa mga tao, kahuluya pa ini sila mga regular nga mga trabahante sa gobyerno nga wala naga-perform sang husto. Action Firing Line. Amo ni sila nga mga tao pero gaan ta sila tsansa, na? Ay kinadakpan gid sila nga wala gid sila trabaho sang husto. Anong gikadto nila sa Bacolod para lang magpakita sa mga driver kay para mauntat ang transport strike nga kuntani second day today. Action Firing Line. Kasubo, no? Kinahanglan na sa aton sini nga mga utod sa kagutom pero do ginadaog-daog pa kita. Action Firing Line. Pagbalik naton mga kaksyon dungagan ta na karon ibanta nga mga balita, check naton karon nga aton sa interview sa isa ka pamilya nga dinakop ang hilahimata kag gindala sa police station kay suspect sa kaso. Igo murahon, hindi siyang suspect. Action Firing Line. Pero base na sulod na nisprisuhan. Action Firing Line. Pagbalik na karon dugay-dugaya ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa Blue Turn. Pressure na tayo! Pressure! Maayong gabi lang sa mga utod ta nga nag-monitor si Maria Lea Marabailes, Banag Glorioso sang Camilla, Bacolod South, Tangob. Bon Ignacio Araman sa La Carlota, Diding Alojamiento, Love Piñaranda. Hello PM lang LC Bascog kadi sa Bagsungay.
damo naga-monitor baw salamat gid sa magsungay no. Jenny Sulgon, Zikaina Uwakan, Rowena Castillo de la Cruz, good evening Sombray, greet ko lang bana ko Mansoy de la Cruz, naga-monitor Purok Masagana, Barangay 6 Bacolod, God bless. Rochelle Fulgencio Susana, Hil Javier, George Gargasiran sang Singkang, Judy Pinasas, NJ. Siyempre, monitor lang ko sa yung program ang kot ko tani para ti subsidy sa mga driver kaya nag-process may kami sang mga ila requirements. Na ginapangayo nga wala nila ginbaton kay kuno wala kami association. Di bala para ni sa tanan nga driver ngayo kami bulig kon ano mayo himuon. Ti amo nang ginmuno ko kaina. Kadto kamo sa kay Congressman Greg Gasataya kag kay Kwan Karaps kay sila ning gaman ni obra subong. Amo to nga ning ginmuno ko kaina, may association ka man kuno ay kay driver ka dapat maka-avail ka sini. Nahano nga mga sistema ni aton. Ana Sinoro, salamat man Hil Javier. Bibing Francisco, ay si Ma'am Bibing. Ma'am, monitor lang subong nga gabi sa may barangay Estefania. Salamat gid ma'am ha. Thank you gid. Mamahaw tada buwas si imo. Mga pita da. Ara man si Mario Lim Himenea, Action Bray, base pigaw ang ganit sa Bacolod, dapat si Pao na sila sa pwesto pagpungko sa bag-o nga presidente. Namo nang nami palabot to kay Kwan, kay new presidenta kung sino gid man. Homa Lomina, Romila Ocalinas, naga-monitor. Felix Gart, good PM magsumbray. Daw ginapabudlayan panilang ayuda sa mga driver. Amugid. Abot ano pa nga requirements na pangita lang. Gusto na gurong driver nga nagabitbit sa Manibila sulod sa opisina na to. Roberto Hirapusco, simple lang, franchise lang ang kinanglan kag for hire sa ORCR. Fernandez L. Eric Araman, si Roberto, kami nga tricycle operator da wala gid gin hinambitan sa usar man kami sang gasolina. Dalalahig man kamutani mo ang tricycle nga ini, dalalahig ni sila. Georgia Gargasiran, nagpasalig lang gapon ng LTFRB para mauntat ang strike kay mabumirang gid sa ila ang isyo. Amo gid ininto nila mga tawo. Ana sinuro daw mga tanga nga wala kaihi ay Jonalyn Ninyal, monitor lang oiska sumag si Roda Motin Marmito kag Raf. Good evening. Si Albert Lloyd Locasan, kulang ang balon taga LTFRB nga mga alipungoy. Roberto, kay nga mga nahibalaan nila ang kalawaton lang da. Ultimo ganing association president. Balaan niya gani mga franchise holder ya. Husto gina. Imbong Jocampo sa Maaw, Junalyn hambal niya. Good evening lang kay Karen Guzman kag Lager Diquilia. Manjo Arnijo Araman, Mario Lim Himenea, basi gusto nila padanlog. Habuyan sila mantika. Ricardo Asentista, good evening Sombray. Hindi ba ugtas kay basta appointed gani, wala gid ta maasahan. Di regular na sila. Ang mga empleyado ngayon na, irregular na sila sa mga regional office. Ang appointed to sa national, mga cabinet member. Kay whom you know, lang na sila, hindi na sila whom you know, whom I know. Bao gani ba no? Boards Asa, good evening Sombray, monitor lang kami di sa Purok BM, Barangay Takuling. May gab-iman sa panimalay ni former Kagawad Carding Abangan. John Ellen Ninyal, good evening kay Utik Alimanan, kag Sir Michael Busel sa La Granja Planters, Rhea Marlon, naga-monitor. Araman si Nicanor Ticala, Divina Gracia, good evening Idol Bry, watching Manville Royal Subdivision. Monitor lang kami di God bless. Salamat. Si Ticala, mabuhay ang transport strike sa Negros. Jonalyn, greet niya lang si Donna de la Gracia sa Estefania. Si Madam Elizabeth Gamala Araman, Stephen Magbanwa, good evening Sombray, basi gusto nila may private naman nga mag-process sina, pakahapos, pareho sang LTO bala, kulang tao kuno hard no? Salamat. Amugid. Di man sila mag-sweldo da. Si Melvin Piniapil Ara, Abraham Ortega Araman sa Riyadh, Case A. God bless. Lilia Tato, naga-monitor man. Jonalyn Ninial de Crepito,
Monitor kami subong, bray ka pamati radyo kag live sa FB. Ba. Jerry T. Ayon, good evening Subray. Daw nahadlok magatubang ang mga opisyal sa TFRB sa transport groups. Wala ginya tagadi portansya kaluluoy sa mga utod ta nga mga driver. Susto gina. Daw mga aswang. Hambal ni Abrahamo. Subray ang budget base gin bulusan na. Amo gina. Iwais laganay panagtags tao kay sila yang gabaan manas lapilakad lang. Dugay lang galing. Sa hinigaran, tamyaw ko lang papa ko si Roger Ninial. Kag mga manghod niya si Love, Yongyong, Yingying, RR. Albert Salcido, nagamonitor man sa Isabela. Ruel Villarosa, Araman, tamyaw lang si Mrs. niya kuno Adi. Michael Cordero, greet siya lang Mrs. Sol Cordero. Kanami sa mga bana nga iniho. Kaya ginapang greet ang ilang mga asawa. Mga buot nga mga bana. Why labot great dapat may ginadaho nga mil-mil. Di joke lang Roberto Castillo sinong Dodoy. Gamonitor sa health center Dodong Alimon pagid sinong Dodong da kag mga midwife. Wow, thank you gid. Salamat sa iyo da patugnaw kamo tutugnaw subong sa DSB guro mo. Nami puli doon sa Salvador Kung mga doon Salvador behiyon bi mga 30 ka minutos lang kada gabi puli ko da bro. Kadagwa ko din sa programa ko, puli ko yung Salvador, galing kay layo, no? Kung mga mulumuro siya lang na, Action Brian, makayo lang da nga pag-monitor kay nanay ako no, Lilia Husal, Ti Ayon, Barangay Naga sila Carlota, yako na asawa nga sa balay si Cheryl, tagduwa ka bata kay Kay, kay Klein, Franzine, nga monitor. Good evening, more power. Thank you, good. Do amo ni si Ma'am Cherry gali Ma'am Cheryl Ti Ayon amo ni nagpa-picture sa akon subong ko na dumduman liwat no. JN Bansilo, good evening Subray, watching live from DSB. Greet ko lang family Bansiloy, Barangay Bunga. Thanks Sir Bray, keep safe. Okay, sige. Pariente ko pa ini. Sige. Paki-share sa aton nga live ayo ko pagbalik naton may nami ta nga balita kay na kwan wow mali ang kapulisan. Tido gin-release na ni gani kay na ang kwan ho ang suspect nga nangin victim. Sumala sila sa pagdakop nila. Last 8 mga kaksyon. Balik ko dugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Ngin may inalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. Okay, dako gid nga bulig sa kay Bongbong Marcos ang pag-endorso sang PDP laban nga kay Kusing Wing. Pero hindi gyapon masaligan kay sa nakit-an ko puwerte gid ang nagasuporta sa kay Vice President Robredo. Action Brian. Action firing line. Evening Action Brian, monitor lang kami sa talaptap La Castillana, Toribio kag Ambatali family. Salamat gid na. Good evening Action Brian, ara gani patay sa ano ni man. Okay, di ko na mabasa na, no? Action Brian daw 200 na dinamak nga ayuda kiningkoy gobyerno Edward niya. Action firing line. Nasintos tuod mo. Evening sombray damo nagid sang na biktima sang ibanta nga kapulisan. Kay eksperyensya na di sa amon gapanakop sila sang tawo bisan dali gid lang. Bisan wala dala warrant of arrest. Hambalang nila imbitahon nila sa barangay ang ending lundo nila sa prisuan. Thanks alin sa maukod nga tagpalamatiak sa Braya sa Action Radio. Sige sa bago ni. Action firing line. Pero hindi available aksyonan. Why gid? Ati sige, pabosan tanay kay tani amo tong next ko basi gabiyahe pablaw. Kabalo ka gindala ini ang ila sining pamilya o himata nga gindakop da sa ilang banwa didto sa piyak nga probinsya. Kay didto may kaso. Igo murahon hindi amo. Action firing line. Alang-alang ko na subongo na sige. Unahon ko sa Action Eden Abuso na lang. Kaya ning balita na Action Eden Abuso, makayuho man ta sinima, no? Ini ba lang pila ka mga manunudlo sa Negros Occidental High School nga sadtong mga pila na kasimanang nakaligad. Why ini sila pinasulod sa buluthuan kay hindi sila bakunado? Action firing line. Gin check liwat sang Action Radio kung kumusta na ning estado nila kay nagpangayo ni sila bulig mga kaksyon sa ila sini nga mga kakilala, mga abogado kung anong pagahimuon nila. Ang gobyerno wala gin man nagapilit nga magpabakuna ang tao kontra sa COVID-19. Pero nagahangyo nga kung pwede magpabakuna. Action firing line. O galing ang mga sistema subong do pilitay mangyapon, sa barangay mangayo kasang barangay certificate do hindi ka pagtagaan kon hindi ka bakunado. Di sort of kuan gyapon mandatory gyapon
no? Do ginapilit ka mangyapon sa mga trabahuan. Kung hindi ka bakunado, hindi ka pagbatunon sa sina nga institusyon. Action firing line. Te ang mga manunudlo ang iban way gid ka pa bakuna. Ti gusto nga magtrabaho masulod sa campus dara, wala sila ginpasulod. Ay nano nga sistema kay hindi sila bakunado. Pero hibaloon tabing update with Action Eden Abuso kung kumusta na ni sila nga mga manunudlo. Action firing line. Ara na? Okay, sige. Aton sa aton sining linya makaksyon si Action Eden Abuso. Action Eden, may gabi. Action Bray, nag-desisyon na magpasa sa negative RT-PCR swab test result ang isa sa 11 sa mga manunudlo sa Negros Occidental High School na wala makapabakuna kontra COVID-19 para makareport sa eskwelahan. Suno kay Joseph Terora, amo ini siyang principal sang NOHS. Ang isa, Action Bray, siyempre, ginpasulod, kaya nag-comply siya sa requirement nga kung hindi bakunado, kinadla niya magpasa sa negative RT-PCR swab test result valid for 2 weeks. Aha. Kaya mo to, nakatrabaho siya. Samtang, ang ining pulo nga wala sa gihapon, nagpabakuna bangod man sa mga kaugalingon nga rason, kag personal nga rason, ginpa-work from home lang sila, Action Bray. Kag, ang obra lang nila, dala lang sila sa gate, kinadulong lang abi ang mga na-check na nga modules, ginakuha man ang inog-check nga modules, ang iban nga mga papeles, mga compliance sa isa ka teacher, nga halin dito man sa opisina, kag ang mga gina-obra sang principal abi. Aha. Kaya padayon lang sila gyapon yung mga trabaho, kag sweldohan lang sila gyapon. Ang kinalain lang da, kahit work from home sila, comfort sila nga palay, samtang ang iba niyang fully vaccinated na, amo ning nag-report man sa eskwelahan, adlaw-adlaw, pareho lang man sila workload, pareho man sila sweldo. Action Eden? Action Bray. Aha. Nagligad pila to 11 sila, no? Okay, sige. Ano ning ilang kahimtang sa lawas sila ho? Kay suno sa aton sining ITF, once ganing hindi ka magpabakuna, dapat may ara sang clearance man sang doktor nga hindi fit ikaw nga bakunahan. Ano ni sila ho? Kuan malang okay malang ni physically sila or hindi lang gid sila magpabakuna? May lain-lain nga rason, Action Bray, sa naistorya, tato ang iban may ara sang comorbidities, ang iban hindi pasugdan sang ilang nga doktor, galing kay, despite nga may ara sila sang certification from their personal doctor, kinanla na nila ipasa sa DepEd nga doktor man, nga mo man ang mag-a-assess, Action Bray, amo na dapat. Inang certification sang doktor, hindi naman na guro mahambal tang fake ina kay doktor man nano sobra naman ning aton man. Galing kay tiya mo na kuno sa ilang mandate sa DepEd National na from doktor mismo sa DepEd, Action Bray ang ma-check man kag ma-assess. Kag ang iban may ara sang rason nga motong na interview ko nagilgad nga taga Barangay 35 na amo na may mga tupad balay siya nga nabakunahan, 8 gid kuno ya ang napatay. Oy. Pero bakunado tanan. Siya. Oo. Tapos kuno pa bakuna, kaya mo to na duway man tanaya kabalita di nga 3 gin apulo 8 gin nagkalamatay tapos bakuna man nakabalita tanade. Amo na gani nga bal Action Bray, wala mo kami nakabalo ma'am. Kay wala kamugin pabalo ma'am. Ayhan di mag-ibuwal ng isa ka pamilyada kung nagkalaobos na sila ang kapitan mismo, ang tupad balay mismo. Sari-sari mo kunong kuan Action Bray mo panimalay. Ti walogin sila da. Oo, motong hambal niya. Sige. Kaya respeto na kaya mo na iyang rason. Okay. Kasi ang iba ni Action Bray, gahambal ng bakuna, experimental lang gina. Kinambalan pa ko gani isang isa nga ma'am hindi ka gid
Allegation yan nila, Action Braya. Kaya research man sila kuno sang ila mo. Sige. Nang hindi pa magpa-booster shot kay ang iya kuno tatay na hospital, tapos pabakuna na hospital, pagkita nila do ginot-ot na kuno mga kinai, mga baga, maamo na Action Braya nga mga rason na nag-trigger kung nga hindi sila magpabakuna. Kag ang ila man mismo nga pamilya. Okay. Galing kay based sa mandate sang DepEd, wala sila Action Braya ginadumilian makasulod sa eskwelahan, hindi ya mandatory ang pagpabakuna provided may ara sila ihatag nga RT-PCR swab test negative result. Tamo na 15-30 na mo. Every 15 days. Tapos kung matabo Action Braya, kung ipa-report na gid sila kag for example, kinahanglan nila mag-report sa eskwelahan. Makasulod sila Action Braya, dapat may negative RT-PCR swab test result sila nga sila ang nagbayad at their own expense kumbaga. Pero kung naka first dose na, kag inju nga pa second dose, pero timing ipa-report pa siya bala. Ang negative RT-PCR swab test result i-shoulder sang eskwelahan. Sila ang mabayad. Okay. Amo nang matabo. Kag amo tong hambal ni Ma'am Terora kagi pamangkot ati asa san-o ni sila work from home kung magpatiga-tiga ni sila biya nga hindi gid sila ya magpabakuna. Kag hindi man sila magpalukit sa ila ilong para makakuha sang negative RT-PCR swab test result, paano na lang. Mapalugit na sila garo sang ilong. I'm sorry the word. Mapa-swab test ni sila galing kay bugat das bulsa. Kaya mo every 15 days Action Braya. 2,000 Kasi, we cannot deny the fact nga kisa may mga false positive man. Diba? Kasi makatuga pag ito kulba sila, dabi, etc. May mga edad na rin sila? Yes, sa Action Braya may ara mga early 30s, may ara ng 22 years na nga teacher dira. Sa Action Braya. Kaga, amo to nga bal nila nga pamangkot kay Ma'am Terora nga babalik na sila daan by April. Babalik na sila Action Braya sang limited face-to-face classes. Okay. Kung kay this Friday, i-evaluate ang NOHF. Kung ma-approve na sila, makandak na sila or mapatigayo na sila sang limited face-to-face classes by April, nga may ara sang 144 grade 12 students. Ano na lang matabo kung amo to may strabe may duty ng ano gito siya teachers ng grade 12 or may subjects ng grade 12 paano na lang. Sa balay lang siya Yang bali Ma'am Terora, may ara man sila mga substitute kay mga 290 plus man na ang teaching personnel sang NOHS. Kaya mo na gani hambal ko Action Braya, paano na lang nakaroon ng estudyante sa eskwelahan ang maestra tungod nga hindi bakunado, kag wala sang negative RT-PCR swab test result, ano lang sa widescreen lang na sila. O butangan laptop daw sa lamisa pungko daw estudyante to sa balaya. Ay amo lang. ang pamangkot lang da nila Action Braya kay di ba may mandate ang DepEd National, may ara sa resolution ka guidelines para sa mga manunudlo. Isa sa mga guidelines, requirement nga makapatiyan sa face-to-face classes kag para may estudyante, syempre, parents consent. Okay. Pero pag abot sa estudyante, pwede or preferably, sila nga lang pwede or hindi lang pero prefer nila na bakunadong estudyante, pero pwede magtambong ang estudyante sa limited face classes. Bisan hindi bakunado, kag hindi sila required nga magpasa sang negative RT-PCR swab test result. Tisa mo pala sina bungguanay ng ila pagpati ho? Oo, kaya mo nang balikan ta section Eden kay medyo bungguanay kay sikwawi ning mga pagsulundan ngayon Action firing line. Si maestra hindi pasudlon kay hindi bakunado. Ang estudyante okay lang bisan hindi bakunado. Pero gina-prefer gihapon sa eskwelahan nga mapagbakuna gid sa estudyante. Tanong kinilain sang lawas sang kabataan kag sa may mga edad mga maestra kay maestro daw mo amo malanisla. Action firing line. Abi consider tanala ni tanan-tanan abi no? Action Eden. Okay, sige, no? Kasadya nga obra, no?
So pagkasadya sang sitwasyon na ton mag-inan mo sini, no? Ti sa Abril gali ma face to face na. Tani subong kay si COVID-19 naghulpa-hulpa na gid man, ipatuman ta naman tani mga consideration. Action Eden balik sa imo. Aha. Yes, kaya mo, nagiging pala mong kutanon sa ngaton ng mga teachers kung naamo na. Iti kung sa Euron, parehas naman na sila action by mo nga, sakay pa jeep, may masugata man da iban nga tawo, abi. Aha. Antes makapauli sa ila balay, may ilain, kumbaga sa may strate, makihalubilo sila sa iban nga teachers. At the same time, ang mga estudyante, makihalubilo man sila sa iban nga estudyante. May tani kong in-house na sila tanan. Iti, do reasonable ang ginaduso nga requirements. Kasi yun pamangkota na kay Sir Hernanes Culia Jr. na mong spokesperson sa DepEd Region 6, ang hambal niya kay nakafocus ang mandate sa teachers kag sa requirements sang limited face-to-face classes. Do wala ya sila nga napadalman, gid ya wala asta sa i-require dapat sa estudyante. Pero nabutang lang to yati parents consent action by. Lang kay si COVID-19 why niya ga focus sa teacher lang. Tanan iya ni in general. Apili action by. Amo na. Ito ang tong gabase lang man to sila si Sir to sa guidelines. Pagbasa sa guidelines amo man si Ma'am Terora kasi sila man lang gyapon nang iguon tuod man mo. Nagpa-implement lang man sila sa ginapapanahog sang DepEd national. Pero reaction by ang kabangin sa pagpahayag ni Miss Josette Terora nga mong principal sa NWHS. Ang among nagyapon nga gina-encourage mas nagyapon para ano man sila mas safe man sila kay ako na usually ang as school head basta ako naman na mabalik balang how ay gina-monitor man nga daan nato ng not only the kundi pati health sa mga teachers. Di kung sila mag-join na di sa amon ng mga vaccinated na kami natin sila naman ang balang dasig matapikan sa mga sang virus. So amo na gina-encourage na gid sila nga amo na safe man gid ang ang vaccine. Wala man may naano sa amon Kaya mo to sa Brian, gid ang vaccine do wala man to reported sila ni Ma'am Terora nga sa 290 plus to nga mga teaching personnel nga fully vaccinated na tito wala man to may nano sila. Kaya mo nang gina-point out niya bala sa mga teachers nga hindi gid magpabakuna action like. Kaya may tupad balay to bo walo gidaan to. Anong pilito na karon? Yes, tapos may mga hormonal imbalance mga amo na kuno action by nga mga rason nila. Dahil kitila man ay mo and good thing man gina-clear man nga hindi niya mandatory ang pagpabakuna. Sulat-sulaton tana kay maintindihan si principal diri kag si regional office kintindi gid tani isang ilang obra nga nagapatuman gid lamang sila no maintindihan gid naton. Pero pamangkod hasta san ona ang amo sina hasta guro nga mag 00 ta nationwide guro kag bilog ka kalibutan action Eden Sige pamangkot ta ni action bright kung anong hibubunot sa iba niya nga teachers nga naga-report adlaw-adlaw. Tapos ang ato yang pulo abi naga-work from home. Kasi amot as I mentioned pareho lang man na sila guro sang ginabaton nila masweldo, parehas man ang workload, galing itilain man ang comfort from home, di action right? Di ba dulaan sila guro sweldo kay may substitution mo. Ti ang substitute dito amo to yang iswelduhan sa ila sweldo basi mo na matabo bla kadlaw ate ambot lang mo kay kung hindi sila magpapakuna pwede lang gali yang mo sige na ni work from home tipo ako hindi mo kung pabakuna para sa balay lang ko. Amo na rason ang pamangkuton ta. What if madam taga DepEd Ma'am Leonor Briones ma'am kon hindi gid magpabakuna tong iban kag nagatudlo sila gyapon niya sa balay lang sila kag ang mga estudyante nila gintudloan to sang lain nga mga personnel sang mga manunudlo tanong matabo sa sweldo nila sini. Kay hindi man pwede nga mag-work from home kaya nga ang estudyante mo ara sa sulod kwarto ikaw ara kaya sa balay mo nga nagaluto kag nagademo kada. Correct. Pag ginaduso na ni gani action Bri ang limited face-to-face classes para sa mga grade 12 students may ara na sila activities dapat nga actual gid bala makita, actual gid gina-perform para makatuog man. Ining face-to-face ni kuan na ni step 1 na ni nga anaron tanang kaugalingon ta later on with or without COVID nasanay na tabla. Damo ning bot silingon sini mo.
ti kon si COVID-19 gapangamuyo gid kuya nga kung pwede pa nga ni buwas nga adlaw was agony siya kag madula na. Pero what if abi kon hasta sano ari na di siya ti hasta sano man kamo ma-work from home da do amo na abi? Yes, sige lang action dahil kay sigurado ko sige man ang paghinunanon based ang DepEd nga nagasalig man syempre sa National IITF along with the government kung ano pang mga development sa mga guidelines kay especially now nga daw amat-amat na gid gina-open expansion naman sang limited face-to-face classes. Sige, salamat Action Eden. Balita halin sa patrol, ang ka-action nyo, action ibinabo sa mga ka-action, din ka man sa Pinas, lotun ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unad sa balita na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong sa Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kaya iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues Ay kaangay nakitaan ko nga interview sa upod naton nga media. Kundi kagabi may babae nga maestra, 26 years old, nga nabungguan sang canter truck sa Sipalay. Nagamaniho siya sang motorsiklo kahapon sang hapon. Patay gining babae nga ini mong maestra, bata pa, 26 years old. Kag kalaslon action names sa bulan sang Hunyo. Na-interview sang upod na sa media, amigo tagida, grupo taman, ang bana, kaya hindi man siya malabot, gid, bisan na patay ng iya sining girlfriend nga maestra, kaya siya maestro man, padayunon ang ila kasal. Action firing line. Puwerte, no? Maying gabi lang kay Carl Kenneth Caniete nga monitor sa Barangay San Jose, Ibimagalona, Ray Flores Barayuga Raman, Juan Cho Alvior, nagamonitor man sa Sibulan Negros Oriental, Tamyaw Kulangda si Mama Ta sa Barangay Himaya, Hinigaran. May gabi diha. Virgil Pinda, nagamonitor man sa Silin Homes, More Power. Romy Agsam, salamat gid no sa inyo sining pag-monitor, no? Ambal man diri sa isa ka texter action Bri, good evening. Sigurado gid nga hindi magdaog si BBM. Wala siya gani kadaog sa dalaga niya Vice kay Robredo President Paged. No. Human na kung sino next president. Smartmatic ni Duterte kag Comelec same 2019 election magic landslide naman mga senador kag run under BBM Duterte nga wing mga kaksyon. Action firing line. Pwerte nga mga prediction sa mga tao, no? Pwerte, no? Sige. Gina-endorso na ton sa inyo ang Zanton Plus. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Sining pamilya, mga ka-aksyon, ano? Action Bri, ang taga LTFRB nagkadto diri sa Bacolod sa banta ko para maglagaw kag magkaon. At nagkaon na sila sa may alasalan na. Action firing line. Good PM Action Bri, nalipat na ang dugang sa SSS nga pensyon. Si Lino ni ati ang nagduso sina gani nagahulat man gani nga matigayon ginagaling kiti kuay giguro kwarta na. Action firing line. Why nakita sang igo pa nga oras maka-action standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Mga ka-action din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radyo. Good night. God bless.